Ngayong gabi, mga kauturan kay Kristo, yari ito mga tensyones para sa pagsaulog naton sang ika-napulot siyam nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalag ni Alejandro Jr., offered by Annabel Santos. Para sa kalagdanday Allen kag Crescenciano, offered by Gallego family. Para sa kalagdanday Maximino kag Ruelo, offered by Delia Mendote and family. Para sa kalag ni Romeo, offered by Luming Torendon and family. Para sa kalag ni Susan, offered by Roslyn Daisy. Para sa kalagdanday Nieves, Rafael, Rosario, kag Isidro, offered by Tahanlangit family. Para sa kalag ni Virginia, offered by Tintin Barrios. Para sa kalagdanday Nerio Sr., Lamberto Sr., Lamberto Jr., Edgardo, Adonis, Nyoli, Lilia, kag Joel, offered by Joanna Kapauan. Para sa kalag ni Winji, offered by Jose and Faith Hope. Para sa kalagdanday Edgardo, kag Emilio Jr. Para sa kalagdanday Jennifer, Gregorio Jr., Gregorio III, Laura, Joel Sr., kag Consejo, offered by Patria family. Para sa kalag ni Telma, offered by Martinez family. Thanksgiving is offered to Edwin Tabuyok on his birthday last August 4, offered by Mrs. Roslyn Tabuyok and children. Thanksgiving is offered to Donna May Tizon on her birthday last August 6, offered by Jerry and children. Kag ang aton mga sponsors, Mr. Ronald Yunay and family, Mr. and Mrs. Jo Marie Gamarcha and family, Mr. and Mrs. Roquito Taay and family, Mr. and Mrs. Gemma Paredes and family, Mr. and Mrs. Erika Paranpan and family, Mr. and Mrs. Randolph Martinez and family, Mr. and Mrs. Liza Fusen and family, Mr. and Mrs. Jerry Tizon and family, Mr. and Mrs. Fernando Valencia and family, kag Mr. and Mrs. Sharon Empanado and family. Ang pulong sang Dios nagapahanumdum sa aton nga maghanda sa pagkari sang Ginoo. Manginsubong kita sa mga sulugoon nga nagahulat sang ila agalon sa bisan anuman nga oras nga ini mag-abot. Ang buot silingon sang paghulat hindi amo ang pagbiya sang aton mga hilimuon. Padayon kita sa aton pagkamapisan sa mga buluhaton sa adlaw-adlaw, apang ang aton huna-huna kag tagipusoon yara sa Ginoo nga nagatawag sa aton sa pag-alagad sa iya paagi sa aton pangamuyo, maayo nga pagpangabuhi kag pag-alagad sa isig katawo. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadifa. Palihog magtindog ang tanan, kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Ang kaluwasan na ang
Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo'y rara sa inyo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala. Agad na maging takos kita sa pagselebrar sa ining balaan ng mga misteryo. Tanan kita, nagakompresar ako sa Diyos na makagahom sa tanan. Kaya sa inyo mga utod, kaya nakasala ko nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kaya sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampa ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga manghiles ka mga santos, na sa inyo mga utod, igampa ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan, kasi napatawad ng aton mga sala. Tutiyan kita niya, padulong sa kabuhi, nga wala sing katapusan. Amen. Maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka. Maluoy ka sa amon. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Salamat kami sa imo, bangod sa dako nga himaya. Himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya sa Diyos sa kahitasan.
Himaya sa Diyos sa kaligtasan. Himaya sa Diyos sa kaligtasan. Ikaw lamang santo, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing mataas, O Jesucristo. At sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos na Ama. Mga muyo kita, ugamanan kagwalay katapusan nga Dios, nagaisog kami sa pagtawag sa imo nga amon amay. Dugangi sa amon mga tagipusoon, ang mga balatyagon nga ila sa iyong mga anak nga inayupan. Ago naman yung takus kami, sa pagbaton sa planoblion nga imo ginsaad sa amon. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kagamon, Ginoo. Nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kahisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro sang Kaalam. Imo ginpahibalo nga daan ang amon mga katigulangan kung ano ang matabo sa sina nga gabi. Agud nga magkalipay sila kag maglaom sing maligon sa mga ginsaad mo sa ila. Ang imo mga tawo nakahibalo nga luwason mo ang matarong nga pungsod kag laglagon ang ila mga kaaway. Sa amuman nga paagi, ginsilutan mo ang amon mga kaaway, kagin padunggan mo kami dira sa pagtawag sa amon padulong sa imo. Sa sadtong nga panahon, ang Dios nun nga mga tawo, gikan sa sining matarong nga mga pungsod, nagdulot sa tago sa mga halad kag nagsaad sila sa isa kag isa sa pagtuman sa mga kasuguan sang Dios, kag sang pagpakigambit sang ila mga kaayuhan kag mga katalagman. Ginamba na nila yadtong dumaan nga mga himno sang paghimaya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Bulahan ang mga tawo nga ginpili sang Ginoo nga mangin-iya kaugalingon. Bulahan ang mga tawo nga ginpili sang Ginoo nga mangin-iya kaugalingon. Tanan kamo nga mga matarong, magkasadya tungod sa mga binuhatan sang Ginoo. Dayawan ninyo siya, tanan kamo nga nagatuman sa iya. Bulahan ang pungsod nga iya Dios, amo ang Ginoo. Bulahan ang mga tawo nga ginpili sang Ginoo, nga mangin-iya kaugalingon. Ang Ginoo nagabantay sa mga nagakahadlok sa iya. Sa mga nagasalig sa iya, mapinadayunon nga gugma. Ginaluwas niya sila sa kamatayon. Ginabuhi niya sila sa tion sang tigulutom. Ang aton paglaom yara sa Ginoo. Siya ang aton manugbulig kag mga ngapin. Kabay ngang imo mapinadayunon nga gugma, magpabilin sa amon o Ginoo, kaya nga amon paglaom yara sa imo.
pagbasa gikan sa sulat sa mga Hebreo. Ang pagtuo amo ang pagsalig sa mga butang nga aton ginalauman, ang kasiguruhan sa mga butang nga hindi naton makita. Tungod sa pagtuo, si Abraham nagtuman sang pagtawag sang Dios, kag nagkadto siya sa duta nga ginsaad sang Dios nga ihatag sa iya. Hinbayaan niya ang iya kaugalingon nga duta nga wala makahibalo kundiin siya makadto. Paagi sa pagtuo, nagpuyo siya sa duta nga ginsaad sang Dios sa iya nga daw isa kadumuloon. Nagpuyo siya sa mga tolda upod kay Isaac kag kay Jacob nga nagbaton sa amuman nga saad gikan sa Dios. Kay si Abraham nagpaabot sang isa ka syudad nga ginplano kag ginpatindog sang Dios. Ang syudad nga ang iya mga sadsaran malig-on. Tungod sa pagtuo, si Abraham nanginamay bisan pa nga tigulang nagid siya kag si Sarah hindi naman makapamata. Nagsalig siya nga ang Dios magatuman sang iya ginsaad. Bisan nga makabig siya nga daw patay na, sa sini nga tao nagikan ang mga kaliwat nga subong kadamo sa mga bituon sa langit, kag subong man kadamo sa mga balas nga hindi maisip sa baybayon. Ang pulong sang Dios. Gani magbantay ka maghanda kamo, kay wala kamo makahibalo kung sa ano nga takna magaabot ang anak sang tao. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Palasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Lucas. Himaya sa imo, O Ginoo. Sa Jesus nagsiling sa iyo magintutunan. Hindi ka mo makahadlok, jutay nga panong. Kaya ang inyo amay nalipay sa paghatag sa inyo sang ginharian. Ibaligya ang tanan ninyo nga pagkabutang, kagihata ang kwarta sa mga imol. Isulod ang inyong manggad sa puyo nga wala na hagisi, kagipatago ini sa langit. Sa diin, hindi sila paibanan. Kay wala sing makawat nga makakuha, ukon sapat-sapat nga makaut-ut sini. Kay kung diin, ang inyong manggad, bituman ang inyong tagipusoon. Maghanda ka mo para sa bisan ano nga mag-abot, nga nawagkusan ang inyong mga hawak, kag nasindihan ang inyong mga suga. Subong sa mga sulugoon nga naghulat sa ilaagalon, nga magapauli halin sa punsyon sa kasal. Kung mag-abot siya ka magpanuktok, sa gilayon abrihan nila siya. Bulahan yadtong mga sulugoon nga masapwan sa ilaagalon nga nagamata kag handa sa pag-abot niya. Nagkasili ako sa inyo nga magawag ko siya sang iya tampi. Papungkuon niya sila kag serbihan. Do ano ka malipayon sa ila kung iya sila maabtan nga nagahulat, bisan nga sa tungang gabi o kung kaagahon na siya mag-abot. Dumduman ninyo ini,
Kung ang tag-iya sang balay nakahibalo kung ano nga oras magaabot ang makawat, magabantay gid siya, agud hindi makasulod sa iya balay ang makawat. Gani kamo man, maghanda, kaya nga naksang tao magaabot, sa wala ninyo siya ginapaabot. Si Pedro nagsiling, Ginoo, kami lang bala ang ginatumod mo sini nga palaanggiran ukol ang tanan. Ang Ginoo nagsabat, karon sino bala ang masaligan kag maalam nga sulugoon? Siya amo ang pagatugyanan sa agalon sa pagdumala sa iya panimalay ket sa paghatag sa iban nga sulugoon sa ila pagkaon sa nakaigo nga tion. Bulahan ina nga sulugoon kung makita siya sa iya agalon nga nagahimo sang gintugyan sa iya sa pag-abot niya. Matuod gid, nagasili ako sa inyo, ang agalon magatugyan sa sina nga sulugoon sa tanan niya nga pagkabutang. Pero kung ina nga sulugoon magsiling sa iya kaugalingon, dugay pa mag-abot ang ako nagalon. Kag ginasakit niya ang iban nga sulugoon nga lalaki kag babayi. Kag dayon nagakaon, nagainom, kag nagapahubog-hubog siya. Magabalik ang agalon sa adlaw nga wala niya mahibalui. Ang agalon magahatok-hatok sa iya kag magasilot upod sa mga malalison. Ang sulugoon nga nakahibalo sang luyag ipahimo sa iya sang iya agalon, pero wala lang sa buot niya ang paghimo sini, paghahanuton sing tudo-tudo. Pero ang sulugoon nga wala makahibalo sang ginapahimo sa iya sang iya agalon, kag nagahimo siya sa mga butang nga dapat siya hanuton, paghahanuton siya sing jutay lang. Ang tawo nga ginahatagan sing madamo man ang ginapaabot sa iya. Ang tawo nga ginahatagan sing madamo pagid ang ginapaabot sa iya. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, Ginoong Jesucristo. Hinigog mga mautod, maayong gabi sa iyo tanan. Medyo malawig-lawig ang aton nga ebanghelyo, apang sumtal ang iya ginaagda sa aton, amo ang pag-aman, ang pagbantay, ang pagpreparar. Ang pagpreparar nga naupdan sang paghimo sang maayo. Ayhan ang iban sa inyo nakalantaw sang movie nga Spider-Man. Sino nakalantaw sang Spider-Man? Obo, kalabanan gid nga makabataan. Sa movie nga Spider-Man, may ara na nga matahom nga punchline, no? Ang punchline amo sini. In great power comes great sa ulo ninyo. Very good, no? Kung dako ang imong poder o kung ang imong gahom, dako man ang imong nga responsibilidad. Husto. Kung ikaw tatay kag nanay, di dako yung imong responsibilidad kung inkumparar nga ikaw ang bata, no? So in great power comes great responsibility. Amo ning hambal sa aton nga Ginoo nga ang sulugoon nga bal-an na nagid ang iya dapat himuon kag wala niya ginahimo ini ti hanuton sa sing tudo. Pero ang sulugoon nga naghimo sang hindi maayo pero wala sa kabalo ti jutay lang o kung hindi tamaan ka serious ang iyang silot. Oo. Kay ang dako nga responsibilidad nag-agdaman sa aton nga dapat dako man aton nga ibalik. Hinigog mga utod, ang buot silingon, amo ining ginahambal ni Jesus, maghanda ka mag-aman kamo sa bisan ano nga mag-aabot nga nawag kusan ang inyong mga hawak kag nasindihan ang inyong mga suga. Nawag kusan ang hawak buot silingon hugot. No? Sa una, abot kong uso pa subong, no?
Pero hindi bala kon gabi na, kahit ti wala ka nag-aubra, sa unang ginadasuksok na sa mong bayi, duster, gina, no? Bukod silingon na relax na, no? Kaya kung gaubra ganit, ginahigtan ang hawak, no? Dapat hugot. No? Nadumduman ko na yun ng ako na classmate ng istoryaya. Isa ka bes, nagmisa siya. Bawa ano mga gadgad nga, wala iya masuksok ang iya nga paha. Di karon, sa nga nagalakat siya, kag nagluhod na sa altar, pagluhod niya na batyagan, nagid nga nagpisik ang iyang ano na panawag siya na daw butunis o kung daw hook na blasang pantalon. Baw. Kasi niya maano ko siniman. No? Kahit nagluhod pa lang siya sa tubang altar, pista pa, mainsensaryo pa sa palibot. Pista kung Domingo. No? Ay, ikabudlay galing yung mga nga pantalon, naghalog na. No? So, ti anong iya ginhimo, no? Ti nagpasimple lang siya kaga ginsipit niyang iyang nga pantalon, kaya kuno abi ang insensaryo daw tamang kasulimni nga ginahinay-hinay palibot sa altar, no? Pero pati ka na kay nakulpaan siya, kaya kung magtiso siya, malus-lus ang iyang nga pantalon, no? Hugot ang hawak, ang paha, buot silingon handa sa pag-alagad. Amuning simbolismo na wag kusan ang hawak. No? The gesture, the posture of a servant nga handa mag-alagad. No? Nasindihan ang suga, buot silingon ara sa kapawa, no? Nasanaga nakahibalo kung ano ang dapat nga himuon. No? Tinigugma nga mga utod amuning pang-agda sa aton Ginoo nga hindi kita magsalig-salig nga pagsik aton lawas ukon damo aton manggad, no? Dapat sa tanan nga tion nagahanda kita, nagahimo si maayo, nagaalagad sa aton isig katawo, no? Hindi kita magsalig, no? Bangod kay pwede ka sa isa lang kapitik ukon ka pamisok, ang tanan-tanan madula, ang tanan-tanan mawala. Hindi kita magsalig sa aton abilidad. Hindi kita magsalig sa aton manggad. Kainitanan umalagigid lamang. Ang mas importante, among paghimo naton sing maayo. Di paano, damo gid, no? Kung ikaw nanay kag tatay, ang pinaka-the best mo nga himuon, amo nga, kung wala kagid man sa manggad, nga damo, patubuan lang imo kabataan sa Diyos nun nga panimuot, sa husto nga panimuot, kay mas dako na iya nga manggad, kay importante nga manggad sa manggad nga kalibutanon. Kung ikaw maestra, tudlo ising maayo ang imo nga kabataan, o imo estudyante. Ilabi na gid nga sa karon nga panahon, tamaan ka dako sang challenge ang pagtudlo, no? Kaya ang maestra subong hindi naman makapitik sa iyang estudyante. So sa una, naman ito yung amon nga panahon nga, siguro iba sa inyo naabtan nyo pa. Ang maestra, pag gusto, yung binting sa imo yung apipingig kung hindi ka kabalo. No? Pag gusto, yung kusi sa imo nga kilid kung hindi ka makasabat. No? Subong niya, hindi na. No? Kay ginaprotehiran na sang layi, hindi pwede masakit ang kabataan. Ano pa kabisan hindi kabalo, pabayaan mo lang kay ikaw pang iakusar sang bata, no? Tinigugma nga mga utod, doble ang challenge sa aton nga panahon subong, no? Dugang pa, no? Ang mga kabataan sa aton nga panahon subong, baw, ambot kon balatian na o kon tungod sa buot. Damo bungol. Sa aton nga panahon, damo bungol. No? Bisan pa nga tunog ang mga sounds, damo bungol. No? Hindi makabati, suguon mo, hindi makabati. Ang ano lang na ilamabatian, kung nabalon mo, kaon na. No? Amo lang
mabatian po kung sila nga obrato, hindi ka bati. No? Bulig di, hindi ka bati. Pero pag siling mo kaunta, 120 dagan niya. No? Huinig mga utod. Dapat mangin matutom kita nga mga sulugoon. Nga wala nagasalig-salig. May hulubato nga nagasiling nga, when the cat is away, the mouse will play. No? Di ko kayo sama na ito nga panimuot. No? Sobra nga salig. No? Kag maapisan lang kita kung may nagabantay sa aton. Kung wala na gani, pahimunong lang kita. Do, pakitang tao lang ang aton nga motivasyon. Sunod sa Ebanghelyo, hindi dapat. No? May managalantaw man sa aton o kung wala, dapat nga mangin matutom kita. May nagabantay man sa aton o kung wala, dapat nagahimo kita sing maayo. Hinigog mga utod, kita mga Kristiyano, butlingon, ginbugayan kita sang Diyos sa isa ka responsibilidad. Siling naton, in great power comes great responsibility. Kabay pangatungdan naton ang aton pagkakristyano, ang aton bunyag, nga aton ikabuhi, sing matutom, ang maayo, suno sa Ebanghelyo. Bisan pa, wala si managalantaw, ukon nag-apisyal sa aton. Himuon naton kung ano ang husto. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, amay nga makaragahom sa tanan. Magubuhat sang langit ag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo, ianak kabugto nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Birhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na patay ka ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kanagalingkod sa tuos ang Diyos nga amay, makaragahom sa tanan. Gikan dito makaripa siya liwat sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gikakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanahaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala si katapusan. Amen. Magpangamuyo kita, hinigog mga utod, agod ang aton pagpangabuhi, manginhalad nga nahamutan sa Dios. Puno si pagsalig, manawag kita sa amay nga nagasiling, Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga tumuluo, magpangita sang manggad nga langitnon, nga wala nagakadula. Pagtuo, paglaom, paghigugma, paghidait, kag kabuhi nga dayon. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga pinuno sang simbahan, kag sang gobyerno. Mangin kaangay sang masaligan, kag maalam, mga sulugoon sang ebanghelyo sa ilang mga pagdumala sa mga gintugyan sa ila. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga gamito namon sa husto nga paagi ang mga ikasarang nga ginhatag sa amon sang Ginoo para sa ikaayo sang amon pamilya kag katilingban. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ipaiway kami sa mga katalagman nga dala sang linog, baha, sunog, aksidente sa dalanon, kag iban pa. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang amon mga pinalangga nga nagpaliwan na, pag-abi-abihon sa bangkete sa langit, nga ginatigana sang Ginoo sa mga tampad sa iya. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ipamuyo man nato ng aton mga utod nga mga kuha sa nga
civil service examination sa basing adlaw. Kabay nga ang Espiritu Santo magpasanag sa ilang mga panghuna-huna kag magbukbo sa grasya sa kaalam, sa grasya sa ihibalo para sa himaya sa Dios. Pangamuyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Ginoo, kabay pa nga ang tanan namon nga ginahimo magsugod sa imo iwag, magpadayon sa imo bulig, kay manginhimpit sa imo pagtuytoy. Ginapangayo namon na sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Panayag magtindag ang tanan. Magpangamuyo ka mo, mga utod, agud ang akon kaginang sakripisyo, mahamutan ta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Batunon ta sa ginawang sakripisyo sa imong mga kamot, sa karayawan kami sa iyang ngalan, sa tunman kapusulanan kisabugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, bato ng mga dulot nga imo ginahatag sa imo simbahan. Agud nga mahalad niya ini sa imo, kag imo ini mabayluhan sa sakramento nga nagahatag sa amon sa kaluwasan. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kagangay gid. Takos kagangay gid, ikaw nga paslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo, santos nga amay, gamahanan kag walay katapusan nga Dios. Kay tama gid kadako ang imo paghigugma sa amon. Sa bagay nga ginpadala mo sa amon ang imo anak bilang manluluwas. Bisan pa nga wala siya sing sala, nagkari siya subong isa sa amon. Agud na imo makita kag mahigugma sa amon ang imo nakita kag nahigugma sa kay Kristo. Pagi sa iya pagtuman, imo ginuli sa amon ang mga bugay nga amon nadula tungod sa amon pagkadi matinumanon. Gani upod sa mga angeles ka sa mga santos, amon ikaw ginahugyaw sing malipayon nga nagasiling.
Santo, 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 Ginoo, Diyos ang mga yarisito, puno ang langit. Kakantutan sa imong himaya, Hosana sa kaitaasan. Dayawon ang nagakari sa Ngalan sang Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos ikaw nga tuuno Ginoo, kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani, ipadala ang iyong Espiritu sa pagpasantos sini mga dulot. Agud na mahimo ini para sa amon malawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, ngaya ginbaton sa kinabubuton. Ngaya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya'y nagipanagtag sa iya magintuton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan, kag magkaon sini. Kaini among akong lawas, nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ng panihapon, iya ginkuha ang kalis sa nagapasalamat ni Wat. Kag iya naging palibot sa iya magintuton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan, ka mag-inom sa sining kalis. Kaini mo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan ni kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, Si Kristo nabatay. Marika, O Ginoong Gani o amay, amon ginahalad sa imo ning tinapay sa kabuhi kag ining kalis sa kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kapag kabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga takos sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginudumduma ang imong simbahan nga nalapnag sa buko sa kalibutan. Himpita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medefil, kasatanan nga mga kaparian. Dumduma ang mga sakop sa nga mga katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong may himayaon nga nawang. Kaluuyi man kami, ngaya doon karon nagatambong, agud maambit namon ang kabuhi nga wala si katapusan. Magdayaw, ka maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Berin Ilois ng Diyos. Upod kay San Jose nga Iyabana. Upod sa mga apostoles. Kasatanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo. Paagi sa imo anak nga sa Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya.
Ginahatag sa imo, Dios, sa may nga makagahom, sa kaisan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kag sugo sa aton manluluwas, mga muyo kita puno sa pagsalig, suno sa gintudlo sa aton. Sa mga langit, Pagdayahon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta. Siling sa langit, matagan mo kami sing kanunamon sa matag pagpatawaron mo kami sa mga sala siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kabili mo kami ipagdaon sa mga panulat hinunoon, luwason mo kami sa kalaon. Luwason mo kami, O Ginoo, sa tanan na kalautan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami, agad maluwas kami gihapon sa sala, kagpaligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman, nga magabalik sa Jesucristo, nga amon manluluwas. imo ang ginharian, ang kahug kagahimayan sa mga tuig, sa mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kuning pagtuo sa imo simbahan. Pagsuno sa imo ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kay nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo gihapon sa iyo tanan. Kagirauman sa imo. Mga utod sa may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace. Kordero sa Diyos na nagawalakat sa mga sala, sa kalibutan maluwas.
Tudyari ang kontinis ng Diyos nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sa kordero. Ginoo, nakatapos nga magsulod ka sa konpuloyan. Apang init lang lamang sa kapulong kabagayang akong kalag. Handom sang akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa bala niya Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarit ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalag. Ikaw pag ako may kinaiyak, may pinatuhay sa tagsa-tagsa. Pinasahi nga dinuga, inpabakod sang iya grasya. Sa talikalan sang pagigugma, ang katawan kinugmong niya, ikabuhi ang paghiliusan sa pagtukod sang iya banwa. Walig magtindog ang tanan. Mga buyok ito. O Ginoo, kabay pang amon pagkalawat sa iyong mahal nga sakramento, manginupuslanon sa amon mga kinahanglanon, kabagpaligon sa amon sa kapawa sa imo kamatuoran, ginapangayo namin sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan. Amay, Anak kag Espiritu Santo. Amen.
Mga utod si may kalipay, malakat kamo sa pagidait, nahalad ng santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyo katanan.